Ginako sa Registry of Deeds o kon ROD Iloilo nga Naga-Igod ang ila Pag-Cater sa mga kliyente nga nagapadulong sa ilang nga opisina. Suno kay Attorney Marjorie Ann Manican, ginpahayag sini nga 12 lang ang ilang mga personnel sa ilang opisina kag tanan ang may dako nga katungdanan. Dugang pa sa natungdan duha lang ang ila examiner kag isa lang ang na-assign sa pagkalkal sang tuman kadamong land titles nga nakasulod sa Giant Vault. Ginpahayag sang abogada nga sa Manila pa sa Central Office ginaskan ang mga dokumento, rason nga nagakadugayan ini sa pag-release. Ginatagan man sang emphasis ni Manican nga hindi mahimo nga makaangkon sang kaugalingon nga scanning machine ang ROD Iloilo, bangod nga isa ini ka special giant scanner. For the subdivision transactions, but most of it are economic housing that passes through Pag-ibig. So the process would be, first, the landowner sells it to the developer, or the farmer sells their land to the developer. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.